Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagkapanguna ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Governor Aksyon nanawagan sa konklusyon hindi lamang investigasyon sa seryes ng pagpamatay diri sa syudad sang Bacolod. 5 ka mga persona arestado, lakip na ang 2 ka minor de edad sa buy-bust operation. Sa balita nasyonal, bilang pamatuod nga COVID-free ang Pilipinas, Presidente Duterte personal nga magabiyahe kag bisitahon ang mga tourist destination sa pungsod. Pastillas nga modus sa Bureau of Immigration ginbulgar ni Senator Contiveros. Maayong aga Bacolod, may aga bilagabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Martes, Pebrero 18, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, nanawagan si Governor Eugenio Jose Lacson sa mga kapulisan sa probinsya, partikular na sa syudad sang Bacolod, nga hatagan sang konklusyon kag hindi lamang tubtub sa investigasyon ang may kang tanan sa mga krimen sa pagpamatay.
Nabalaka sa Aksyon nga mapektuhan ang imahen sa probinsya kag syudad bangod sa madamo nga mga krimen nga tubtub sa karon wala gid sang kasulbaran. Duha pa sang gobernador dapat na nga maghimo sa antikang ang mga kapulisan para matap na ini nga mga kaso kag may baluan kung anong rason kag sino ang mga tao kung grupo sa likod sinitanan. Uli nga ipatay ang absent without official leave nga si Patrolman Eric Alcosaba. Ini siyang nalakip sa 5 ka mga kapulisan ginhingadlan sa supplemental affidavit sa kung top drug suspect nga si Ricky Sereno sang 2017 kag ginaligar nga nagabaton sang semanal nga protection money halin sa Beria Drug Group. Nagapati man si Aksyon nga bangod sa nagakatabo ang mga pumuluyo na mismo sa bugos nga probinsya ang nagalaom sang kasulbaran sa sini nga mga kaso. As this incident happened here in Negros Occidental, in particular Bacolod, definitely it will affect the image of Negros, in particular Bacolod City. We all come up with a conclusion why this thing happened, but then again, is there anything done with it? No? Ang kabahin sa pahayag kag panawagan ni Governor Eugenio Jose Lacson. Ginpaidalom sa trajectory examination sang scene of the crime operative sa Consokho ang Toyota Hilux ni Patrolman Eric Alcosaba matapos makita nga may igo sang luthang ang iya salakyan. Magluwas diri gina-review man sa kapulisan ng CCTV malapit sa lugar sang insidente. Sunod kay Police Major Reynante humuka ng hepe sa Police Station 4 makitaan sa nag-viral nga video sa social media nga ginpalapitan pa sa isa sa mga suspetsado si Alcosaba kag nakuha man lang sini nga pagpalagyo sakay sa SUV nga salakyan. Dugang pa ni humukan ila pa ginapangita ang MKU construction firm nga ginatrabahuan ni Alcosaba para makuha sang dugang nga impormasyon. Arestado naman ang 5 ka mga persona lakip nang ginalagar 2 ka menor de edad sa bypass operation sa Victoria's PNP mga alas 2 ang tagna sang kagahon Pebrero 16. Ginkilala ang subject sa operasyon nga si Carlos Sotor, 21 anyos, kay residente sa siyudad San Cadiz. Dakop man ang konsanday Gerald Lobaton, 18 anyos, John Ray Alvarez, 25 anyos, tanan residente sa siyudad sa Victorias. Isa ka 17 anyos nga lalaki nga hungod nga wala ginhingadlan, kag 15 anyos nga babae nga taga Banwa sang Manapla. Sunod kay Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, posible ginapangita na si Sotor sa Cadiz, rason nga nagpaamulya ini sa siyudad sa Victorias. Palayag man ni Corpus sa karon ila pa gina-verify ang matuod nga edad sa 2 ka naaresto nga nagapahayag nga mga menor de edad. Nakuha sa posisyon sa mga nakalalakpan ang 8 ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabalor 30,000 pesos kag nakuhaan man si Sotor sa 38 kalibre revolver nga armas lutang samtang sulpak naman ang nakuha sa 17 anyos nga menor de edad nga lalaki. Magapangatubang sa kaso nga parricide si Renji Hebong, 33 anyos, pumuluyo sa sitio Kinabong 3, Barangay Igmayaan, Banwa sang Salvador Benedicto matapos ginlabo tubtob na patay ang iya asawa nga si Alona, 31 anyos. Sa interview sa Aksyon Radio kay Hebong, ginako sini ang krimen kag ginpahayag nga pagpangimon ang nagtulod sa iya agud maghimo ang among krimen. Sunod kay Police Major Robert D. Hucos, ang hepe sa Murcia PNP, ginlabo kag napatay ni Hebong ang iya asawa gamit ang ispading sa sulod sang Ilapulian. Voluntaryo naman nga nagsungka sa Salvador Benedicto PNP si Hebong isa ka adlaw matapos nagpanago kag gilayon gin-turnover sa Murcia PNP. Samtang ginpathag naman ni Dihukos nga base sa geographical location sang kapulisan ang lugar nga natabuan sa insidente ang sako pa sa teritoryo sang Murcia PNP. Iko ani mo nga paminsar. Do panglantaw ko daw ano nang ida panglabo ko daw naubusan ning pasinsya daw. Bayan sa pahayag sang suspect nga si Renji Hebong. Ginlaragway naman sa nga tiyo ni Renji Hebong nga isa ka mabisan kagulaman sa bisyo ang hinablos kag nang ibabaw lamang ang kaugot si asawa matapos may baluan ang impormasyon nga ginaligar may kirido ini. Sunod kay Estelito Henardino nga base sa iya pagkahibalo, naglakat ang asawa para magpamiesta kag posible may pagsabtanay sa tunga nila ni Hebong sa mag-abot ni sa balay tungod bag-o lang mag-abot rin sa obra ang bana. Samtang magapabili naman sa iloy ni Hebong ang 5 sini ka mga kabataan. Duman pa ni Henardino, mahimo nga hindi naman mapasaka sang kaso ang pamilya sang napatay. Sa dugang nga mga balita lokal, pilason ang 2 ka persona sa 2 ka separado nga insidente sang pagpamuno sa probinsya.
Una diri pilas sa dughan kag nawala nga kamot ang naangko ni George Tizo, 45 anyos ang edad matapos ginbuno ni Romeo 5, 55 anyos launa sa kagahon Pebrero 16 sa Sitio Alo, Barangay Claro, Banwas ang Binalbagan. Sa pagpangusisa sa kapulisan samtang yara sa baylihan bangod piyesta sa lugar, ginbuno ni 5 si Tizo sa wala may baluan nga rason. Nabaluan dun sa impluwensyado sa makahulubog nga ilimnon sanday Tizo kag 5. Samtang pilas naman sa nawala nga kamot ang naangko ni Joe Louis Pajaro, 30 anyos matapos ginbuno ni John Ray Alfonso alas 10:40 sing gabi, Pebrero 16 sa Purok Kabanbanan, Barangay Busay, Syudad sang Bago. Sunod kay Major John Joel Batus-Batusan ng hepe sang Bago PNP, upod ni Pajaro inom sa makahulubog nga ilimnon ng iya tiyo, kag pakaisa sa balay sang iya sini nga lola sang nag-abot si Alfonso nga hubog na kag may dala nga patalom kag gulpi na lang ginbuno si Pajaro. Dugang pa ni Batus-Batusan madugay na nga away ang posible rason sang insidente. Si Alfonso ang preso karon sa custodial facility sang Bago PNP para sa nagakaigo nga disposisyon. Nakaangko naman sang pilas sa naglaylayan nga bahin sang Lawas ang 4 ka mga persona matapos naglabanay sa Sitio Kaag, Barangay 2, Banwas sang Hinubaan. Ginkilala ang mga persona ng emulbado nga Sanday Jesper Perez, 50 anyos, Genesis Kiamco, 27 anyos nga mag-amay nga Ronilo kag Robert Laza. Sunod kay Major Clifford Batadhay, lunsay mga hubog ang 4 nga mga persona, kag natabo ang insidente samtang nagainom sa makahulubog ilimnon Sanday Ronilo kag Kiamco. Sa hinali na lang ginlabo ni Ronilo si Kiamco, igo sa tangkugo, rason nga nanugid si Kiamco sa yaamo nga si Perez. Duang pa, gilayon man nagkuha sa binangon si Perez, kay labo si Ronilo, igo naman sa butkon, sa makita ni Robert ng labo ng amay, ginlampusan niya sang kawayan si Perez. Sa karon gindala sa ospital sa Bacolod si Kiamco, samtang preso naman sa custodial facility sa Hinubaan PNP si Robert kag Perez, kaya ginaulat pa sa kamulisan kung magapasaka sila sang kaso batok sa isa kag isa. Ginkumpirmar ni Captain Eric Doronila, intelligence officer sang 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company, nga imbulbado sa shooting incident sa Tunghulyo, nagligad nga tuig kag nagapamahog sa lugar. Ang rason kung nga nagpatigayan sila sang search warrant bato kay Ray Aballes nga ginserbe sa Pebrero 15 sa Hacienda Marigasa 1, Barangay Ilope, Ciudad sang Silaya. Sulod kay Doronila, mismo siya man ang nagresponde sa lugar sa natabo ang pagpangluthang. Sa amuman nga lugar nagligad nga tuig rason nga pamilyar na siya kay Abelias. Palayag pa ni Doronila base sa iya nga pagistorya kay Aballes, kaupod ang isa pa ka persona nga si Henry Binauro nga may armas luthang kag madamo sila sang bala bangod ginabantayan ang ginaligar parte sa hacienda nga sunod sa ila apang may lain man nga grupo nga nagapahayag nga sila man ang benepisyaryo sang duta ang ginabantayan sa mga sospetsado. Base man sa firearms investigation gikan sa Camp Krame, ang duha ang hindi irehistrado nga firearms holder. Nagligad nga adlaw o kung nagkahapon nga adlaw Pebrero 17, ginpasakaan na sang kaso sa Aballes kag Binauro. Ginsulod gapon sang kagahon sang kawatan ang Asco Auto Supply sa Dalan Gonzaga, Barangay 12, Siyudad sang Bacolod. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Joel Sedel, ang hepe ng Police Station 1, ginbangilan sang baratiya ang roll-up door sa mga balalagyan kag ginlukit ang kandado. Nakita sa CCTV ang pagkuha sang duha ka laptop sa sulod sang Auto Supply sang nasambit nga kawatan. Suno kay Sedel antes kung bago lang makahalin ang perimeter guard sa mga building antes nagsulod ang kawatan. Isa ni kabagay nga nabawaskog ni Sedel ang police visibility sa downtown area, ilabi na sa oras sang kagahon. Dala sa ila paglibot ang pag-alerto sang mga gwardya kung kaisa malabayan nga nagakatulog. Duha man ni Sedel, dako ang posibilidad nga masolbar nilang kaso bagod maatag ang kuha sang CCTV sa itsura sang kawatan. Pasalamatan naman ni Philippine Coast Guard Chief Lieutenant Commander Johnson Benjamin sa Negros Occidental, Governor Eugenio Jose Lacson sa turnover ng rescue boat para sa ilang ahensya. Sunod kay Benjamin, isa ini ka high-speed boat nga may duha ka outboard motor engine nga may 230 horsepower nga sarang nga makalagas sa mga ilegalista nga luyag magpasulod sa mga kontrabando sa isla. Dugang pa ni Benjamin ang amo nga sakayan pandagat ang magaserbe nga bantay patrol sa kadagatan sang Negros Occidental kag para sa mga search and rescue operation sang ilang ahensya kag magaserbe man bilang tagabantay sa mga ilegal nga aktibidad sa kadagatan.
Sa katapusan nga bayan sa aton balita lokal, nagpaidalom naman sa drug test. Kahapon nga adlaw ang 90 ka mga personal sa kag-opisyal sa barangay Panukoy diri sa syudad sang Bacolod. Suno kay kagawad Peter Noble, chairman sang Committee on Peace and Order, isa ini sa tuigan nga aktibidad sa ila barangay agud hibaluon kung sino sa mga empleyado o opisyal sa barangay ang mahimo nagausar sa illegal nga droga. Duha man ni Noble nga sino man ang magpositibo sa maggamit sa illegal nga droga, mahimo magpaidalom sa confirmatory test antisipasa ang report sa opisina sang DILG. Ginpasalamatan naman ni Noble si BCPO City Director Police Colonel Henry Binyas, mga personnel sa DILG, PIDEA, kag iban pa nga nagsaksi sa amo nga aktibidad. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 16 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 6. Sa mga bukol naman nga natubo sa inyong lawas, sis manukuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Cerbar Capsule. Sunod sa mga eksperto, ining Santon Plus Cerbar Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Cerbar Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga balatian. Santon Plus Cerbar Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Nernay sa tubalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Cerbar Capsule pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Para pamatudan nga COVID-19 free ang Pilipinas, Presidente Duterte magabiyahe kag bisitahon ang mga tourist destination diri sa pungsod. Samtang pastillas nga modus sa Bureau of Immigration ginbulgar. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipanaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Mix ato nyo na-rekomendar sa inyo. Kape ini nga hindi lang mo ma-enjoy ang aroma sang maramit nga kape. Magabulig pa sa imo ikayang lawas. Kay inihimo sa santon, soya, kag malunggay, kay iban pang medicinal herb. Nagabulig panubo sa aton nga bad cholesterol. Nagatinlo sa aton colon na kuntina. Likaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:23, detalya na sang mga balita nasyonal. Personal nga mga biyahe kag bisitahon ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga sikat nga tourist destination sa pungsod antes matapos ang bulan sang Pebrero. Iniagod ipakita sa publiko nga luwas nga magbiyahe sa piyak sang pandam sang coronavirus o kon COVID-19. Suno kay Tourism Undersecretary Art Bongcato, partikular nga bisitahan sang Presidente ang Boracay, Cebu kag Bohol. Doa man ni Bongcato nga irekomendar man niya sa Presidente nga maligo mismo sa Boracay. Sa karon ginpahayag ni Bongcato nga nagpromesa na mga tag-iya sang airline company nga mga hotel nga magapanubo sa presyo agud mainganyo ang mga Pinoy nga maglagaw sa nagkalain-lain nga parte sang pungsod. Ginpahayag sa Pasig City General Hospital nga hindi matuod ang impormasyon nga may kumpirmado nga kaso sa coronavirus disease kon COVID-19 sa ilang nga hospital. Suro kay Pasig City Official Information Center, base sa ginpagawa nga update sa hospital, wala sang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa hospital. Dugang pa, wala man sa ginabantayan nga patients under investigation o kon PUI sa mga hospital kag ginpasiguro nga handa ang lokal nga gobyerno sa Pasig sa tion nga mayara sang kaso. Bukas man ang ilang linya para sa dugang nga pamangkot kag impormasyon. Ginbulgar ni Senator Risa Hontiveros ang pastillas nga modus nga nagkatabo sa Bureau of Immigration nga nagapasugot sa pagpasulod sang Chinese national sa pungsod kabaylo sang tag 10,000 pesos kada isa. Sa Senate hearing sa isyo o kung angot sa isyo sa pagdamos ang kaso sang prostitution kag trafficking sa pungsod bangod sa Pogo, ginpakita sa senadora ang video sa isa ka immigration officer nga nag-escort pa sa isa ka Chinese nationals pakadto sa inner office ng BI. Suno pa kay Hontiveros, hindi dapat pag-intuon sang Bureau of Immigration ang publiko tungod wala nalakip sa standard procedure ang pag-escort sa mga Chinese national. Duha man ni Hontiveros, ginpaatag pa sa iya sang informant kung nga agintawag nga pastillas ang ginahatag nga kwarta. Paayag sa informant kay Hontiveros nga sadto, wala pa sa sobre rason nga inabutang sa bond paper kag ginalukot nga daw kaangay sang pastilya sa ang kwarta, apang sa karon mas professional na tungod may sobre nga nagagwa nga legit nga sweldo, may bonus kon perfect attendance kag may papanyaga pahalin sa mga Chinese. Sa ginpamangkot sa opisyal sa immigration nga yara sa hearing, ginapahayag nga wala sila sang ihibalo angot sa pastillas nga modus, apang gininsister sang senadora nga mahimo nagapawala lang ang maini apang nakahibalo o kung ignorante sila sa nagakatabo.
Gin pa siguro sa Bureau of Immigration nga makigangot sila sa talatapan ni Senator Risa Hontiveros may kang tanan sa ginbulgar sini nga pastilla scheme nga imbulbado ang pila ka mga personnel sa immigration. Partikularang ginpahayag nga pagbaton sa suhol sa pila ka BI personnel para sa mag-escort sa Chinese pogo workers. Suro kay immigration spokesperson Sana Sandoval, mangayo ang BI sa mga detalye kay Hontiveros angot sa nasambit impormasyon agod magamit sa ilang investigasyon. Luyag man nga may baluan ni Immigration Commissioner Jaime Morente kung saan day sinong mayara sa likod sa kamunga sindikato. Kaso administratibo kag kriminal ang tubangon sa mga mapamatudoan nga malbado sa modus. Nag-intra na ang National Bureau of Investigation sa investigasyon angot sa nabulgar nga pastilla scheme nga involvado ang pila ka mga personal sa immigration sa ginaligar pa ng kabaton sa suhol kabaylo sa mag-escort sa Chinese pogo workers. Sunod kay Justice Secretary Menardo Guevara, natalana nga magapagawa sila sang update angot sa nagapadayon nga investigasyon sang NBI. Ginpasiguro sang DOJ nga tutukan nila ang ginahimo nga investigasyon sang Senado angot sa ginbulgar ni Hontiveros. Suportado man sang DOJ ang investigasyon sang talatapan ni Immigration Commissioner Jaime Morante angot sa sindikato sa sulod sang Bureau of Immigration. Sa iban nga balita nasyonal, maghimo pa nga magbag-o ang pagpati ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi kalakip sa narco list si Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Ang kontrobersyal nga pulis nga responsable sa kamatayon sa drug operations batok sila Nanday Ozamis City Mayor Parohinog kag Albuera Mayor Rolando Espinosa. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, magadepende kung maipagwa ng ebidensya nga magapamatuod ng imbulbado sa iligal nga droga sa Espinido. Ginkakas si Espinido bilang Deputy for Operations sa siyudad sa Bacolod tungod sa ginaligan ng protektor ini sa mga drug lord. Patahag pa ni Panelo nga bisan ginabswelto na sang presidente si Espinido, hindi ini nagakahulugan nga abswelto na si Espinido sa anuman nga sahi sang investigasyon. Kadungan sinigin insister ni Panelo nga credible sa gihampon ang narco list sa gobyerno. Dapat ginkakas na ang ngalan ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido sa drug watch list ang gobyerno tungod sa pagtinguha sa kampanya sa administrasyon sa pagtapna sa illegal nga droga. Ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Año nga wala siya sang ideya kung nga wala pa nakakas ang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs ang ngalan ni Espinido sa makapila ka beses na nga validation. Sunod kay Año, ginlakip ang ngalan ni Espinido sa drug watch list atong Disyembre 2016. Kaginpahayag man nga ang validation sa mga high-ranking officials nga ginaangot sa illegal nga droga ang ginapatigayon kada quarter. Ginklaro naman ni Philippine National Police ug PNP Chief General Archie Francisco Gamboa nga wala sang cover-up nga nagakatabo sa 357 ka mga pulis nga yara sa drugs watch list. Sunod sa PNP Chief, sala ang pahayag nga ginbuyan ni Vice President Leni Robredo nga nag-aligar nga naman nga tikang para hinabunan ang pagkalakip sa pila ka mga pulis sa drugs watch list ang mahimo mag-apekto sa pagsalig sa publiko sa hanay sang PNP. Gininsister ang mahimo maapekto sa pagsalig sa publiko sa hanay sang PNP kag insister ni Gamboa nga paidalong pa sa investigasyon ang 357 ka pulis sa diin may 43 ang nag-absent without official leave kon awol. Dugang pa ni Gamboa nga hindi buot silingon nga nag-optional retirement ang nalakip sa drugs watch list nga pulis absuelto na ini sa kaso. Sa iba pa natin nga balita nasyonal, ginpanghiwala ni Education Secretary Leonor Briones ang report nga masobra 70 ka mga estudyante sa Bicol ang hindi makahibalo magbasa English kag Filipino. Gintawag ni Briones sa report nga exaggerated kag nanindugan nga lain o kung hindi makahibalo magbasa lain ang hindi kabalo magbasa kag sa illiterate. Gin-question man ni Briones kung di naghalin ang 70,000 nga numero sa mga estudyante nga nabudlayan sa English kag Filipino. Ginakabig ni Briones sa report ng insulto sa mga taga-Bicol ka nag-apilar sa media nga maghalong sa pag-interpret sang mga data. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginaprubahan sa Kongreso sa third kag final reading ang hagnaangot sa mabugat nga penalidad para sa child abuse, exploitation kag discrimination. Ang House Bill number 137 na nakuha sa 228 ka pabor nga mga boto kag wala sa kongresista nga nagpamatok. Tuyo sang hagna nga mauntat ang pangabuso sa mga kabataan pagi sa pagpatuman sa mabugat nga penalidad sa mga nagahimo sang krimen. Sa idalom sang hagna ang mga persona nga imbabado sa pag-produce sang binastos nga mga palagwaon ang pagpanaugan sa nga tubtub 17 ka tuig kag 4 ka bulan nga pagkapreso. Kung ang bata nagaedad sang 12 ka tuig paidalom ang ginausar bilang performer kon subject ipapanaog ang penalidad nga reclusion perpetua.
Ang mga guardian naman nga nagatulod sa bata nga magpakigbahin sa bastos nga mapalagwaon, ang papanaugan naman sa penalidad nga tulto 20 ka tuig nga pagkapreso. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30, ang Mighty C, ang alkaline ng vitamin C sa problema natin sa allergies. May mataas ining antihistamine properties, ginapanubong histamine level sa imong lawas para makontrol ang allergies. Sa mga pilas nga kadugay mag-ayo, makatol-katol sa inyo nga panit, mag-Mighty C na ang alkaline ng vitamin C, manami ini sa tanan nga sa isang skin diseases. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus herbal capsule nga pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Inyong pamatiyan natin mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion o Pod-Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita karon sa mga madugang nga balita sa Aksyon Balita Morning Edition o Pod-Gapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon